Baho, maglakat na sa Go Higher Day sang McDonald's sa McDo, GM Cordova, sa Bacolod City. Las 8:30 sang aga, Hulyo 3, subong man sa Mamaylan City Hall. Las 8:30 sang aga, Hulyo 4, kinahanglan namon sang crew members kag manager trainees. Hindi magkalipat nga magdala sang resume kag black ballpen sa tsansa nga mangin kabahin sang Mag Family. Ano pa ang ginahulot mo? Go na sa Go Higher Day and discover your best self in McDonald's. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras las 7:08 sa aga. Oras sulong sang DTX 500 Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Huwebes, July 3, 2025. Mabasa ang dalan sa syudad sang Iloilo bango sa pagbubo sang ulan. Alas 3 sa kainasing kagahon. Kumusta sa maulanon man? Sa mga nagapamati sa sining oras, sa mga ginatrangkaso, tumar na kamob D3 Bio, kag magtumar na DTX 500 para nga normal ang blood pressure. Sa inyo tanan nga nagapamati sa sining oras, aton paghatag kortesiya. A blessed Thursday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kag magkasadya. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C, Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Ginatos ka mga estudyante sa Sibalom Antique nakahaklo sang mala bayabas nga baho nagkalalipong. Ilonggo OFWs sa Middle East ngayar sa peligro nagadamo. Kag mayor nagpakasal sa buaya. Sino ini nga mayor nga nagpakasal sa buaya? May managhambal man nga, Mayor, look at your face. Look at your face in a mirror. Nagpakasal ka sa buaya? Tiyambal sa iban ginakabig nila ini nga kon ikaw politiko, buaya ka man. Buaya nga nakabarong, naka-Amerikana. Pero not all. Haway naton ginasalama ha. Kung ikaw yung politiko, kapamati usabong ka ba, you will feel offended, sa ginambal naton. Hindi man tanan. Insa nga ang mga politiko ginatawag Ma'am Banhaw nga buaya, no? Mamidang nga manure. Nainsa nga ginatawag yung mga politiko nga buaya man.
Sir Arturo Lilia, Ma'am Beth Idar Lilia, kay Sir Bimbo Ilumba, kay Sir Eden Celorio, Ma'am Annalise Salvarico Celorio, insa nga ginatawag ang mga politiko nga buhaya man. Pero may mayor may mayor nga nagpakasal sa buhaya. Las 7:12 na sa aga. Foro de los Pueblos. Sa mga balita sa panahon, sa check nato nina kay maulanon and sa monitoring sa Pag-asa nga may low pressure area. That is why nga nagbubuong ulan na kinasing kagahon baskog diri sa syudad sang Iloilo hasta sa Kabanuhanan. Let's go straight direktaw naton kay dako ini nga balita hindi lang dito sa Antique, makarelate man kita sini diri kay base nga matabo man diri sa mga eskwelahan. God forbid ining natabo sa Pisanan High School sa Sibalo Antique nga 3 kagatos ka mga estudyante nagkalalipong matapos ka naghaklo sang mala bayabas nga baho. Nakasanbay K5 Jimmy Gregorio. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Jim, si Ted, go. Yes, Sir Ted. Good morning sa mga kakipay na dyan sa mga probinsya ng Iloilo. Update sa hapon dahil sa dyan mga successful incident sa mga Pisanan National High School sa Barangay Pisanan na si Balan Antique. Kahapon kang aga, nagdangat sa, kahapon ng hapon, nagdangat sa 323 sa mga estudyante sa Pisanan National High School. Ang ginara sa ospital matapos nga sa nakadaang napasok ang ginapahayag nagapayabas nga dapog na ginapatihan nanda isa sa insecticide spray ginabanta alas 7 sa hapon sa aga sa P5 base sa 3:45 PM nga datos sa potential disaster reduction and management office sa 323 sa mga estudyante. Dikentos 9 kadaan din cater para mga senior district hospital sa Banwakang Sibalom. 33 ang in-forward sa Angels Memorial General Hospital sa Banwakang San Jose de la Vista. Kung sa karakadaan din confine sa 32 naman ang din-cater sa Trias sa Barangay Pisanan. Apang liwat dyan na nadugangan sa gabi, matapos na ang mga estudyante na nagpaulit sa kapon kang aga. Nakabatsa liwat ang dapat na kapitay sa parehas man experiensya kung sabihin na sila sa mga pintumas sa kapon na ginatuad sa mga estudyante is pagbingin pang ulo, nagagbayan na maging hawa, samtang iba naman kagwa ang nagluya ang lawas ng data 5 TEDA. So, kahapon sa akin na pag-interview kay Governor Paulo S. Javier, ang nakasabing kahayag na after napatan sa mga nagkaigo ng medical nagkaigo nga pagtatap man sa hospital sa 5 TEDA. Nagbuwa naman kagwa ang iba ng mga estudyante pag samtang ibang kagwa kami sa mga hospital. According naman kay Congressman A.A. Ligarda, hindi naman ganun magpapalasa ang mga estudyante natin sa 5 TED kay subsen ng datag wala sa matibaitan sa hospital angit nagdang natabo na insidente. Kahapon, hapon, may nag-abot itang toxicologist sa Department of Health Regency nag-abot sa mga barangay Pisanan na agad na pandak ang investigation pati 5 TED, no? Pero so far sa report na ginabuol nanda, nag-negatibo man sa ilo o kung pensal ang mga samples na ginabuol nanda sa mga estudyante sa Pisanan National High School sa Pagkada. K5 Jim, pilagi tanan all in all ang nagkalalipong 323? Sa datos kahapon, 3:45 PM ang Provincial Disaster Reduction and Management Office. May 323 kita na ginadapatan sa nagatuigo mapagulong. Pero sa kagabi nga dito sa K5 TED ay may nagdrugang. At 11:45 sa gabi may 83 pagig sa pila? estudyante man nagdrugang sa apat sa nakakonfine sa Angels Memorial General Hospital. Pira yan nagdugang, Jem? 83 tanan, sir. 83. So 323 plus 83. 323 plus 83. So bali we have 406 ka K5 406. pero Oo.
hindi pagidya natin basi bala kung may nagdugang pagidya kay kagabi ang data as of 11:45 pero tiwaan pagid natin nga makapangayo kita kang update sa ating Provincial Disaster and Management Office agad na makapangayo kita kang dugang update basi kung may mga nagdugang pagidya kay PEDCAD. Oo. Sino naghambal nga nakasimhot sila sang malabayabas nga baho? Actually, nag-adto kita kahapon dito sa Maya area kang Pisanan National High School. Nagpamangkot kita sa pira ka mga teachers nga sanda mismo ang naka-experiensya man kag sanda mismo ang una nga nakabatyaga around 7:30 to 8 onwards. Amo na to ang halinan nga nakabatyag ang pira ka mga estudyante. Actually, wala man ang daging mind kay basi kuno kung may mga nag-spray lang ban. Pero minutes after kang nakabatyag sanda kang diyang mabaho just like nga daw baho kuno nga nga bayabas. Amo na to ang limnan pamatyag ka mga estudyante kung sa diin iban kadya ka kay 5 TED ang daw nabodlayan maginhawa. Amo na to nga nagtawag sa dakang ambulance gindara sa hospital kay 5 TED. Mga estudyante nga nakauna haklo ano ini sila grade 7, 8, 9, 10 or lain-lain na K5 Gem? According kahapon sa maestra nga na-interview natin ka K5 TED, ang unang estudyante is grade 9, no? Pero aside sa grade 9 section nga to, may dugang pagid kay nadugangan pag ito kahapon ka K5 TED pero after kara nag-suspend man kang klase ang Pisanan National High School gipapauli mga estudyante pero ang mga nakapauli nga to naka-experiensya man say man gyapon nga experience ka K5 TED. Kung mo ang baho na-confine dira sa building, ang building nga gina-occupy sang grade 9 na students ano na sa nang pila ka floor ina-asa kag pila ka kwarto tanan na K5 Gym? Wala lang din natin naisip pira ka classrooms. Actually, ang grade 9, ang classroom ng grade 9 is daw second floor. Sana kadya ka K5 TED. Kag ang population abi kang Pisanan National High School is medyo bahol dya kay ang mga upland barangays from Magini, Initan, kag iban pagid nga mga barangays even gani ang sa Grasparil Balasa si Badas nga rin sa part kang San Joaquin Iloilo. Diyan para sanda nag-eskwela man sa Pisanan National High School. So I think more or less sobra 1,000 siguro ang total population kang siyang Pisanan National High School ka K5 TED. Ang kutob sining mga naglalipong mga estudyante lang ini or sa mga teaching force, sa mga maestro? Yes, purely mga students lang dyan ka K5 TED, no? Kahapon may mga, wala kita may na-record na mga teachers or even personnel nga nakabasyag kang same situation. No? Pero according sa maestra kahapon nga na-interview natin and even kita no kang nag-adto sa area, nakabasyag man kita kang ginahambal nanda nga daw dunot nga bayabas ka K5 TED. Sa imo nga paggasimot kapon, ano man nang daw pabiling ka sa irong? Yes, no. Actually, kahapon gani pag-uli natin daw mapasyaga natin nga nagasurungaw sa ating kalawasan bala ang init sa K5 TED. Kag mayad lang man kahapon kay pag naong natin sa may patrol gintuguan kita dayon bala kang guard man kang face mask kay mga estudyante to kahapon kag mga responders natin nga nagsilid sa area gina-required kahapon nga mag-sok-sok so wala man gid kita to kahapon na tamaan pero ang para mangkutanan kadya ka K5 TED kay kalabanan kahapon sa mga nagkredito nga puro tanan nga mga babae kag irresponde lang ang mga lalaki ka K5 TED. Particular kita sa mga ginahaboy sa mga pamangkot. Una, sa kahapon ang panahon maayo, mainit or gloomy, magalumon? Kahapon kang aga nami ang tiyempo ka K5 TED, no? That's why nga siguro basi kung sa palibot da may nag-spray man dyan or wala pagit man ma-determine kang ating mga otoridad kung ano git ang cause. Pero kahapon ang sitwasyon sa Pisanan National High School sa Pisanan, Barangay Pisanan, nami ang tiyempo wala ti uran pero kagabi amo na to pagbuo dya kang madamal nga uran sa bahin kang banwa kang sibalim ka K5 TED. Ang Pisanan National High School, ang campus yan, anong palibot niya? Patio, basurahan, inang babuyan, ang manukan, dat kan trigger bala sang baho bala K5 Gem?
Actually, ginpamangkot natin kahapon ng former barangay kapitan ng Daga K5 Ted and now SB member kang Banwakang Sibalam. Kung may mga reports kita abi kahapon nga nabaton nga way back kang palaro sa Antique, may ginpatigayon man tanda nga spraying bala sa mga figurino and even sa mga poultry agad nga somehow mabuhinan ang dapag kang diyang higga ka mga sapat. Pero kang ginpamangkot natin ang former barangay kapitan and now SB, wala gamay na lang man tano ang nagasagod kang baboy dito sa may barangay Pisaanan since affected man sanda kang African swine fever bala ko na ASF K5 Ted. And ang sitwasyon abi kang barangay Pisaanan akang Pisaanan National High School binita na kadya kang karsada pero sa piyak ng kudal or pader may mga taramnan ka kay 5 Ted which is siguro base man gidman tuod no kung may mga nag-spray dito sa pihak nga portion ka kay 5 Ted. Ang pamangkot nga ang mga nagkalalitan na niya mga estudyante la mga manunodlo or ining mga matured na ya why man sila nagkalalipong? Amora ang pamangkot gani ka kay 5 Ted pero sa kadya padayon pa man ang investigation kang atin mga otoridad kimaw man ang atin nga mga medical health workers ang atin nga mga Provincial Health Office Regya, atin nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office and even ang atin nga DOH Western Visayas nagpadara naman sa Regya kag based pa man sa anda nga initial nga ginconduct nga investigation na nag-negative man sanda ka si 5 Ted no pero tinguan pagid natin nga makapangayo kita karon kang dugang nga update kung ano gid ang matuod nga ginahalinan kang tiyang pagparalipong kang masobra 300 tanan ka mga estudyante kang nasamit nga eskwelahan kay 5 Ted. Ang nature sa pagkaklo nila dugay-dugay lipong sila dayon or dugay pa? Hindi man jud ka kay 5 Ted no actually buhay pa man pero kahapon based man sa pag-interview natin sa sangka maestra nga maghaplo ang mga estudyante iban gani wala nanda lang ginmine pero amo na to kang may iban nga mga estudyante nga nagralipong pero may iban nga nagtirindag nga nagulpi lang gid standard nagtumba ka kay 5 Ted. Okay, ginapamangkot ko na sa imo kay dugay-dugay mangayo kita sang experts perspective. Gapamati subong si Ma'am Annelyn Parcontolones isa ka kilalang chemist diri sa siyudad sang Iloilo. Parang at least mapatagbalan naton sa initial nga investigation sang toxicologist from Antique Provincial Government. Anong ilang findings sa K5 Jim? Kahapon ka kay 5 Ted no ang findings kang toxicologist natin from DOH Western Visayas. Wala man sa dati may nakitaan kang presensya kang anuman nga toxin o kung anuman nga chemical ang sample sige pambuol nanda sa mga na-discharge ng mga kabataan sa hospital gani no pero sa kadya ang padayon pa man base kung may ibang tagid nga mga ginhalinan bala ka kay 5 Ted. Pero based man sa sang ka-interview kahapon kay okon sa gabi kay Dr. Florence Mateo Bizares ang medical specialist 3 kag psychiatrist halin sa Ramon Masa Senior Memorial District Hospital basi bala kung iban kada sa mga kabataan ang daw nahawaan na lang or daw epekto na laman kang massive na mass casualty o kung na ang kabalakang publiko man kasi 5 Ted. Ano ni sila nang nalipong lang gid way na nagsululuka kung ano ba dang iban nga mga kuan lang after effects ang pagkaklo nila? So far, wala man kita to kahapon ti nakitaan gid nga nagsururuka. Gulpi lang gid ang lain matsag. Kamataan kita nga nakitaan nga grabe gid ang pagbudlay bala sang pagidangwanan da kasi 5 Ted may gan nga ginapislit-pislit sanda ang mga alimada ba no kay daw naga-cramp sanda sa kay 5 Ted. Oh, okay. So ga-cramp sila. Gabiring. Kaya ginawa pamangkot kini sa imo kay dugadagi pamangkot nato ni sa expert bala. Anong mga parehas ni posible anong nga chemical ang makahalit sina kag mass nga ang mass gid nga halos gid nagkalaigo dira. So subong anong mando ni Antique Governor Pablo Javier? Sa tulad ka kay 5 Ted no kahapon ang amo to kahapon ang ginahambal ni Governor Paulo S. Javier nga sa mayroon mga kondisyon pero according man kay Congressman Eli Garda nga sabte naman ang
baridanan sa mga estudyante sa ospital kagabi may gintugro man sanda nga mga food packs kag mga pagkain man sa mga estudyante kagabi ang Health Salazar Memorial General Hospital bagad man sa nagdugang kabi nga mga pasyente ginakulang sanda ka mga hospital beds. Si Governor Paulo Javier nag-request dyan sa may Western Visayas, DOH Western Visayas nga kung pwede kahuramba kang mga hospital beds agad na gamitin sa mga estudyante ka K5 ang katigalangan nga ang mga nagkalahalitan ng mga bataon, mga estudyante. Ang mga may edad na, waay. So, bot silingon sinadara nga, daratan ako ng pamangkot, it matters man ang edad, ang immunity sang tao, no? K5 Jim. So ano nang may klase na subong dira sa Pisana National High School or suspended yapon? Suspended sa base rin panaog nga statement kang kang Constitution Office Antique suspended ang klase sa mga Pisana National High School sa alin kadya tugtog sa Rumaan same man sa Pisana Central School kag iban pagid nga mga neighboring barangays may mga suspension of classes man sa K5 tugtog nga hindi pagid ma-determine kung ano ang cause kang diyang pagkaralipon tanan kang masobra 300 tanan ka mga estudyante kang nasambit nga eskwela. High school no ang elementary Pisanan Elementary School sa Sibalom to para lang sila layo. Ang Pisanan Central School, K5 said, walking distance around 200 meters. Siguro lapit ang distansya na ang Pisanan National High School sa Lawod nga portion. Ang Pisanan Central School dito sa unahan nga portion. Pero kahapon, after kang ginpagdararan sa hospital ang mga estudyante kang Pisanan National High School, may reports man kita nga nabaton nga ang estudyante kang Pisanan Central School. Nagkamatiyan man sa man nga senaryo. Pero maswerte kay daw tatlo lang gabilog ata to kahapon ang gindapatan ng dakang nagkakaigo nga pagbulong pero wala naman ang dragin forward sa hospital sa K5 Ang Pisanan, ang barangay Pisanan si Balom, thickly populated barangay ini daw. Ano nikdako nga barangay K5 Jim? Bahol dyan nga barangay Bahol. sa Banwa kang si Balom ka K5 Rayo dyan sa Banwa? Rayo alin sa poblasyon? Total population kang barangay. Pero marayo rin sa abi no kung maghalin kita sa town proper kang si Balom. Rayo rin gawa dyan no daw Skylab ang sakyan mo pero pwede man kang sakay tricycle kag mga jeep kay accessible man tanak kang sementado man ang dalan sa K5. Halin sa poblasyon pasaanan marayo-rayo pa? Siguro mga daw 10 to 15 minutes laman nga biyahe. Daw medyo ano lang na rapid naman on din isang antaraya sa K5. Ang mga pumuluyo sa palibot may nagkalahalitan man or wala? Mga balay sa palibot la? Wala kita timay na baton kahapon nga mga ang report nga may mga pumuluyo nga nagkaralipon no pero same man nakadakog man sanda ka K5. Okay, at least amo ning ginapamangkot ko si mo sa mga ginataod-taod ta. Dugay-dugay ipamangkot nato nini sa chemist. Kilala nga chemist diri sa siyudad sang Iloilo. Kay Ma'am Anilin Parcontolones parang at least ma-explain naton sa professional's perspective. K5 Jim, salamat ha. Yes, K5 Ted, no, so far mula ra anay atong mga Ted na update pag kung may mabuot pagit kita nga dugang information matugro lang pagit kita diyan kang dugang nga update sa syudad kang probinsya kang pero ano na may dahil lang Jem palagas ko na lang kay pamati si ma'am ano may nag-spray man may naka-confirm nga may nag-spray either ang hilo sa uma or sa sulod mismo sang campus. Negative kahapon sa silentang campus ng Daga K5. Ang parte sa fogging blab against dengue, why man? Wala negative kahapon kung okay kung mag-fogging sa laya, dapat lagi na papauli anay mas dyan. Tinay mo daw after class hours na yung ginahimo mo? Correct ka K5 no? Talo na may mga imbornal? Sa mga barangay officials sa barangay Pisanan, kung may mga na-register na lang notice prior kang dyan insidente, kung may mga spraying and fogging, may given nga ang probinsya kang Antigua sa Talad, bahol ang kaso kang dengue. Pero wala man sa natin may nakaton kahapon sa K5 nga reports or notice nga may spraying and fogging man nga patigayunan sa barangay Pisanan kag even sa sila mismo kang nasambit nga eskwelahan. Kahapon naging sila lang gid naka-simhot kang dapeg. Karang nagligad nga adlaw ora man?
Wara man sa dati minadapgan kang tinalikdan niya mga inadlaw daw nag-start sa hapon siguro mga 5 a.m. ka kay 5:10 pero ang mga kabataan natin sa Pisana National High School daw 7:30 na sana nag-start nga nakabatsyag kang pagdingin kang ulo, pagdingnan kang pamatiyag kag ang iban amo diyan nagkaraliton ka kay 5:10. Oo, ginalantaw naton kung gulpil na blang pagsungaw. How about ang janitor? Backtrack kita anay ko di alas 7 ang sulod ka klase kamay estudyante no? Alas 7? 7 or 7:30. Oh, 7. Hindi sure kung 7:30 or 7 ang silid kang estudyante sa kada kakipagten. Okay, before sina ko ni ginalimpyuhan ang kada kwarto mo. So may mga janitor na naglimpyo dira. Dapat pa man ko to ng janitor kung sila mismo may dapag man nga na simutan karang amtis na sang temprano pa kahapon sa aga. Tingay mga yo kita kang dira kita may extract. Pisana National High School pagino particular sa mga janitors natin dito kung organic gwardiya sandaman niya na bastagan prior kadya ka kay 5. Organic gwardiya bla may school guards man ibla? Yes. Ana mo kung may nagasungaw ng daan sang tungang gabi kay usually kon gabi ang baho mas ang isog sang sa daytime mo usually. Sakto gid ka kay 5. Oo, so sa kagahon pa lang according kahapon sa sa atin yung pagpamangkot dito sa Pisana National High School ang halin kang dapog abi is daw sa likod nga portion kay basi daw medyo mahangin abi kahapon dito sa area ka kay 510 basi wala kung daw lang gawa sa vicinity kang Pisana National High School. Di ayan ang iban to nagkalipong bangod nga daw nalatna na lang to na kinulbaan bla no naglato ng kulba to bla mo nang nakalipong mas labisan way man makaklo. Corrected ka kay 510 no amo man ra ang hambal sa atin nga psychiatrist Juliano basement sa interview nanda ka gabi. Very well said K5 Jimmy Gregorio. Thank you sir. Balita halin radya sa mga probinsya kang Antique ka K5 Jimmy Gregorio para sa kampiyon ng mga balita sa serbisyo publiko kang Kalingawan sa probinsya kang Antique ang kampiyon ni Station K5 News Japan. Foro de los Pueblos. Yun una tagid ini kay pwede maniling matabo sa mga eskwelahan diri sa aton sa Iloilo City, sa province or anywhere. Parte sining chemical nga nasimhot mo. So kun manotice nyo ang aton pamangkot, gin pamangkot naton kun ang puro lang gid estudyante nakapanimaho, kag ang mga janitor to before sila sang agap lang to og gwardiya nakapanimaho na way pa. Ang mga sa palibot nga way sa mapektuhan. Anong posible nga chemical nga gin-spray dira nga nag-cause sa sining massive or mass nga pagkalalipong. Hold on, bantay ka mo kay pagbalik ta, tinguan ta nga malabot ang isa ka chemist, kilala nga chemist, kag advisor sang dalagko nga mga dialysis centers diri sa syudad sang Iloilo para nga mapathag nato ni in a professional perspective. Kag pagbalik ta man, update sa mga OFW sa Middle East, damo nga subong sa peligro pero ginapakamaayo nila nga magpabilin dito sa magpaulit diri sa Pilipinas. Aton man nga morning devotionals magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Apat katuig sang kampyon nga serbisyo publiko. Apat katuig sang kampyon nga musika kag kalingawan. Apat katuig sang kampyon nga panindugan sa paghatag sang madasi, insakto kag patas nga pagbalita. K5 News FM 88.7 Iloilo. Fantastic 4 years of service, living the mission with boldness and purpose. The world is in peril. Nature is breaking. You are called upon once more. This is nature's quest. 5 elemental stones, born of the earth's purest forces. Earth, water, fire, air, life. Scattered across distant realms. You must collect the 5 stones and restore harmony to the earth. You must unite. You
must endure. You are the Scavengers. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugdaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag magdugo sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsanib sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa kang kadalagdan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na. Handa ang palangga, servisyo hindi
sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong ang paglaom. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong bahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo. FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 7:45 sa aga. Oras sulong sang DTX sa 500. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanong sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Dugay-dugay may bisita kita i-explain nato nining mass nga poisoning or pagkalalipong sa mga estudyante sa Pisanan National High School sa Barangay Pisanan, Sibalo, Antique para nga maathagan kita. Anong posible nga nangin rason sini? Kaya posible mayahan nga matabo ini diri sa aton, which is of course very possible. Simot ka lang gani isang baho sa imbornal or sang kanal, galalain ka na, ginahanas ang panginawa mo. So balikan na dugay-dugay. Update naton sa Middle East.
naggasaka na sa 149 ang numerosang Ilonggo Overseas Filipino Workers yara sa Israel kay iban pang Middle East countries base sa monitoring sang Iloilo Provincial Public Employment Service Office. Halin July 1, 11 ka mga trabahador sa Israel ginapatiyan yara sa delikado nga lugar. Apang wala sila sang plano nga magpauli kag padayon sa pag-obra. Ang mga Ilonggo halin sa banwa sang Liganes, Maasin, Pototan, Zaraga, Igbaras, Dingle, kag Leon. Suno sa Public Employment Service Office, ginabantayan nila ang sitwasyon sang tanan nga OFWs sa tunga sang nagapadayon nga tension sa Rion. Alas 7:47 sa aga, we have Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Hibalontang latest weather condition. Sir John, si Ted, good morning. Hello sir, good morning sa ating mga salamat. Latest weather update natin sa Thursday, July 3, 2025. Based sa ating latest update, ginamonitor natin ng LPA na sa kalayan ng 125 kilometers east-northeast of Apari, Cagayan. Matakoy ning chance nga mag-develop sa Pangyo within the next 24 hours. So, pantayan tagid ang aton nga latest weather updates no nga ginapagwa ni Pag-asa in regard sa ning ginamonitor naton nga LPA. Meanwhile, ang southwest monsoon padayon ang iyang epekto sa may central and southern Luzon, Visayas, and Mindanao. So, nga nga sistema diri sa western Visayas, expect nato na mag-alumon ng isan na may chance ng scattered rains and thunderstorms dala ini sa southwest monsoon. So, make sure din na may balon kita nga payong kung maglakad kita sa aton trabaho, maglakad kita sa aton eskwelahan kay laban-laban may mga chance naman nga magulan karon sa hapon kag sa gabi. So, in case lang para waiting kaso lang magtuli kita kag magpangulan at preparado kita. Engineer John, yung intensity nato nasa light to moderate, southwesterly direction nga mga magadala sa light to moderate nga coastal waters. Forecast temperature nato 25 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak 5:32 kinas ng aga, magatuno din ng 6:16 karon sa hapon. Sir John, so dako ang tsansa nga mangin bagyo? Yes sir, madakong tsansa nga mag-develop ng sa kapag. Dito siya sa Apari, Cagayan, pero ano affected kita diri sa Iloilo, Western Visayas? Hindi sir, layo man yung LPA sa aton may babaw na ni ang aton din nga prevailing weather system is southwest monsoon. Pero bagyo man dito sa Apari sa Cagayan or dito man sa Luzon, ang aton diriya pag-ulan lang. Yes sir, southwest monsoon lang, possible for enhancements ang southwest monsoon. So expected nga gloomy kita bisan gani sa probinsya Subong naga-feedback matag Palamatita, Barotac, Nuevo area, maulan kay diri sa aton sa Iloilo City kay nasang Kagaon sa nabubulan na stress mo. Yes sir, actually nag-inulan mga alas 3 actually do Pasko ganito? Sa 6 siya may mga talite pang after sang mamunog nga ulan. So expected sa adlaw ngayon mangin mulanon anytime. Mag-aulan anytime. Yes sir, expect na siya nga maulanon and given nga southwest monsoon tanga dancer so kisa kapakibot na nagadaan sa southwest monsoon may kisa times na kung nataon ta doon namin tiyempo pero kung kaya lang magbubo ang ulan so hindi ta lang magkampante bis ka na basta namin tiyempo may chance na siya yapon nga magtupa ang ulan. Di magpalawod ni Subong sir, safe or hindi? Risky? Yes sir, actually ideal man siya actually maglayag ta kaya ang aton nga wind intensity nasa light to moderate man ang coastal waters nato nasa slight to moderate man wala makita gale warning pero siguro i-advise ta lang mga maglalayag nga pantayan ta na yung aton nga lantaw ta na sa aton mga weather updates especially sa mga advisory nga ginahatag nato particularly sa mga thunderstorm advisory kay especially kung kita di mag-decide maglayag sa gabi kay usually daan ang aton mga thunderstorms sa may mga coastal waters nag-develop so at least mas may na lantaw ta na yung mga thunderstorm advisory naton para at least aware kita bla kung magpalaot kita sa kadagatan. Oo. Dito sa Pasay, hambal ni Sir Mark Paul Aguilar Timelo, nga ulan dito sa Pasay, sir? Sa Kalinog, nagagoom-goom lang hambal ni Ma'am Beth Idarlilia, kapamati. Sa Tagig, hambal ni Ma'am Remya Panes, kapamati man, gainulan man dito ganyo?
Yes, sir. Alin pa kayo na? Sir, ang may Lapad, no? Expected naman siya may mga pagulan kita sa subong adlaw, no? And given nga ang na-mention mga daang area, sir, though medyo elevated na ang ila area. So, mas ako, pag inaya ang chance nga maka-experience siya, pagit sila sa mga ulan, no? Compared rin sa aton nga nasa kita low-lying areas kita. Kung magsulod, ano ngalan sa bagyo, sir? Pag mag-develop siya sa isa ka bagyo, sir, gaantay niya sa domestic name nga Bising. Bising? Yes, sir. Sa Kalinog, or sa Haniway, ang bali Sir Eric Gose, banang kay Dabong Haniway. Gaulan man dito ka ni Sir, halin pa kay na? So, lapad yun ang rain ban niya, no? Yes, sir. Basta mga mountainous areas, mga elevated nga areas, sir, mas dako niya yung chance nga maka-experience sila sa mga pagulan. Very well said. Engineer Jan Baron, sir, salamat ha. God bless you. Yes, sir. Thank you and good morning. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. So, expected niya maging maulano ng panahon subong adlaw, Sir Arturo Lilia, Sir Larry Praso, Ma'am Rose Cabangaling Bagi, Sir Jesse James Carvillas. So, kung magwa ka mo, kudonggid, Sir Beroy Gose, dyan sa Dabong Haniway, kay Ma'am Lori Gose, hindi kin sarig. Magwa ka mo, dapat may kapote, may bonnet. Kag magsuksok butas, no? Ang lutak subong Sir Jack Esgra Hulyo 14, Jack Esgra Hulyo 14 sa Makati. Kartigid sa uma. Kay makon mo may mga estudyante, mga pupil nga sa piyak pa nga barangay eskwela mo, piyak pa nga barangay high school or elementary school. So ang ilang nga pag-sakripisyo adlaw-adlaw para maka-eskwela lang ang ilang bayo, gakaykuan, kakalutakan. TL nila, sapatos nila, gakaykuan. Ang inimo nila gani, gatiniil lang, gatinilas lang halin sa balay. Tapos, pag-abot sa eskwelahan, pangugas lang TL, inasulod lang sa plastic ang sapatos, para hindi mabasa, kaya ti lutakin. Saan mo na ang sakripisyo? Kapin pa kung sa umakasubong, bangod sa tingulan. Foro de los Pueblos. Sir Jean Ray Siman, Nonito Sombong, Jack Esgra, Hulyo 14, sa Makati City nag-ulan man. Ang bali Sir Jack, relate match. Nagalubong-lubong TL mo. So sa mga kabataan nga ari diri sa syudad or sa banwayang nga way lutak ang inyo nga ginagyan kung mag-eskwela ka mo. Eskwela ka mo mayad. Kung ang tawon nyo kag balikid ka mo sa sitwasyon sa mga estudyante, mga kabataan nga dito sa uma, nga ginabatas ang lutak, ang lao, para lang nga mag-eskwela, ang uran. Para makakuha sa edukasyon, makatapos. Kamo diri sa syudad, kamo sa banwa, nga hayahaya pa nga buhi nyo, may salakyan pa kamo, may hayaya pa kamo, may gwardya pa gani ang iban mo. Diba? So, Sir Edgar Badbadon, bising ang ngalan sa bagyo kung mangin ma-develop na diri sa Philippine Area of Responsibility. Foro de los Pueblos. Sa 7:54 sa aga sa Pilipinas. May ko ka prayer, Sir Lawrence. Unahon ko na lang anay di. Sa linyata si Professor Andeline Parcon Tolones, faculty member ng Chemistry Department sa University of San Agustin. At least makuha naton ang iyang idea sa natabo ngayon dito sa Barangay Pisanan, Sibalo Mantique, Pisanan National High School. So, to recap, at least may idea si Ma'am Anilin nga may 403 tanan ka mga estudyante ang nagkalalipong matapos nga nakahaklo sila sa ginapahayag nila malabayabas nga baho. We have Ma'am Anilin Parcon Tolones. Ma'am, si Ted, good morning. Good morning, Ted. Yes, thank you. And sa imo man nga mga ato nga tagapalamat ngayong aga. Thank you for taking our call, Professor Tolones, ma'am. Nabatya mo naman ini and may idea ka naman. Ma'am, sa pareho sini nga mass nga pagkahilo or pagkalalipong, anong mga posible rason sini Professor Tolones? Ang paghaklo or pag-emit ng fumes, pwede man damo siya possible nga mga causes, no? Especially kay fumes, meaning may chemical or reagents din na sila nga nakaplo. Possible sources, damo man Ted, no? Pwede sa agricultural, pwede sa magaling, pwede palibot niya is agricultural area, right?
Oo, so pwede nga may chemical drift or paghuyop sang hangin halin sa mga agricultural creations like mga fungicides, herbicides, insecticides, pesticides nga ginagamit sinadara nga area. So pwede man na siya nga makakuha sang tanan nga nahaklo nila. Pero of course need gid ang pag-investigate kung may amugid man na adara nga sources. Pwede pag isa ka rason, pwede man ang improper nga chemical disposal. Kung may ara dira sila base sa area nga may mga solvents, chemical solvents, may mga bleaching or may mga ammonia man nga mga substances, and even mga industrial chemicals like ang formalin, or mga hydrogen peroxide. So hindi kita kabalo, so dapat inaton hibalon, pero these are possible causes nga base may mga improper nga chemical disposal sa eskwelahan or mismo sa palibot, wala din naton mahibalaan. Ang another pa is pwede man ang tutod sang mga garbage or plastics, pabalaan nga na dilian gid ina, pero it can be possible causes man. Kay ang may ara sa mga garbage kag plastics, may ara dira sang mga like dioxins nga halin sa plastics. Pwede man carbon monoxide kung incomplete ang combustion. Balanta man hiluin na ang carbon monoxide. Pwede man mga sulfur dioxide, kag pwede man mga ang halin sa plastic like polycyclic na mga aromatic na compounds. Essentially ko nag-talk ako sa mga tama gid ka chemistry nga mga substances. But these are ang makuha ta sa mga pagtutod sa mga garbage or plastics. That's why ginadilian tagid ina, kay possible causes na siya. Ano ang isa man ka possible is ang gas leaks, May ara balayhan man LPG or fuel vapors, mga ginagamit as fuel sources. Kung may ara dira nearby, pwede man na siya. Kay may toxicity man sa fuel, fuel nga halagin sa mga fuel nga vapors. Ang isa ko man ginalantaw is ang septic tank or sewage nga gas leaks nga dugay na gid bala nga possible nga wala na gid mag-ano kag nag-cause sang leak man, Okay. Amo na siya ang cause gid sang rotten nga smell bala. Rotten egg smell nga amo na siya ang pwede nga mga possible causes. Ma'am, pa-check naton kina sa reporter kay K5 Jamie Gregorio, ang palibot, lapad ang campus ang Pisana National High School. And then, una gid nga nakahaklo ang grade 9 students dito sa isa ka building. Grade 9, high school. And gipamangkot man naton kung earlier than that, before 7 o'clock, sang wala pa sa may estudyante, kung bala ang janitor, ang mga gwardya nga duty sa nighttime, may napanimiwaan na or wala. Hambal nila wala man. Ang ilang nga statement, unified, nga ang ilang nga napanimuan daw mala bayabas kabaho. Magamo sina abi nga daw mala bayabas, anong posible sina nga chemical ang ginadulot niya Professor Tulones, ma'am? Kung mala bayabas ang baho, pwede gid siya organic pesticides gid siya ang related sina kung mga malabayabas na smell, pesticides, insecticides gid ang and even what do you call this, ang hydrogen sulfide din mataas man ang possible nga niya kay rotten ang smell we know ang bayabas is the rotten siyang smell. Kay ang hambal nga may talamnan sa palibot may mga pamalayman. Pero ang pamangkot nga ang mga nakaklo sa sulod lang. Nga wala Nga ang mga sa palibot dira nga of course kahuyop ang hangin nga way man sila mahalitan. Amo gina ang do maka-wonder kita kay
so meaning ang source gid is ang lapit gid sa within full vicinity gid ya ang aton anan. So hindi lang ang sa palibot ang sa nearby kundi within the school gid ang concentration. Sa campus. Kaya dira gid sa ilang school And the 403 tanan ang nalista nga nahalitan, may 3 dito sa Central School. Ang pamangkot nga ang puro kabataan lang hindi mga estudyante. Ang mga mature na maestro, nakahaklo man sila pero wala sila maglalipong, ma'am? Nakadasig man ba sir? Instinct naton as adult, siyempre makakover kita dayon sa aton nga mouth or maka-secure kita dayon sa aton yung kaugalingon mo o makahaklo. So probably naka-cover sila dayon kay mabaho and ang kids basi lang wala sila yan naka-cover dayon sa ila yung self naka-protect bala dayon now. Or di ayan nga nahawa mas sila nga iban sa tuway magin makaklo galing kay kinulbaan pagkakita nilang kalapugday nagkalatumba ng mga classmate nila. Sir, posible man. Yung maana amo na sila ako amo man na. Okay. Do may psychological effect, Professor? May psychological effect siguro, pero kung in terms of hakluanay, kung the same silang area, most probably inhale man sang tanan dapat. Galing kay kun adult siya, mas makaano kita dayon sang how to instincta is to protect ourselves mo. Kung entertain nato ng isa ka angle nga ginpamangkot ko man kay naini sa reporta naton nga sa palibot may baboyan. And before sang palarong pamansa nga ginpatigayon dito and sa ibang paging events may regional meet sa nagligad, nag-spray sila para nga hindi maglaptabla ang baho at the same time ang langaw sa palibot na sa barangay Pisanan. Sa binula na to abing nakaligad, posible nga subong na nag-epekto to, Professor, ang chemical? Daw kung binula na nagliligad, but do kabudlay gid na rason nga subong pa lang siya nag-effect, no? Okay. Kay these are what they call this volatile man substances, ma-diffuse gina siya sa air. Pila ka minutos nga makahaklo ka sang isabi ka chemical and then ma-faint ka or malipong ka? Immediate gid Immediate gid highly toxic gid ang substance nga na-inhale. Depende sa toxicity kay kada isa sa ila may lain man nga level of toxicity. So pinaka-persado, ma'am? May ara siya sang mild lang, may ara gid nga highly toxic upon inhalation, ma-faint ka gid dayon. No? Sa imo experience, anong pinagig-isog nga mga chemical nga pag of course yung mga nuclear niya mga ranoda kung real lang sa atom sa sulabi balay tabi ni istorya tabi ni at least may mangin aware kita bla anong mga posible nga makadulo sina iban sina gabo sunrocks bunlok bo dating sa duwa nilang ang pertahan kasi yar nila naglain matsa nila. Yes, so ang isa man is ang chlorine yan nga namaklo sa mga for example sa mga sunrocks kani these are also highly toxic man sa aton no sa aton human abi. So dapat depende man kung ano kadamo ang ma-inhale mo. Amo man na siya ang effect sa lawas mo. Pero that's why kung gagamit kita ni gani isang mga sunrocks man nga mga ang mga highly like ang muriatic acid kung pure gid nga ginagamit is dapat well ventilated gid ang area mo. No kay parang ma-diffuse ang fumes niya sa room bala. Hindi nga ma-contain ka sa bathroom o sa toilet na ginalimpihan mo nga close gid siya. So dapat na gina-advise sa gid na nga open air, well ventilated para hindi mo man mahaklo dayon ang iyang fumes. Kay ano man mo ang muriatic acid, toxic man na siya ang iyang fumes kung na-inhale ta. Ma'am, how about sini mga ginaspray ta sa lamok? Is it advisable nga pag-spray mo sa kwarto mo abi? Masulod ka dayon or pila ka minutos ay ang hulaton mo para ma-clear na nga wala na sa nabili ng substance? Yes sir, especially kung nag-fogging kita ng mga dengue nga spray na sige na advice ta gid na nga evacuate ginaanay ang room and give some time para nga
dula gid ang baho. Kay ti as I have said, ang toxicity depende sa amount na imo nga ma-inhale. So ginabutangan ta gina sang sang time nga makasungaw anay ang fumes bago kita magsulod no sa area. Di say mistro sa mga air freshener kay iban mabal nga masulod ko di sa announcer's booth sprayan ko di para humot or gani may bisita maabot di. Is it advisable nga pag spray mo da sulod ka dayon or kung way ka gagamit nga pagsulod mo way ka dayon gagamit sang face mask? Oo. Is it kuanin ning daw? Pwede gid sir, oo, pwede gid. Depende sa mo sa kung ano ang spray yung gingamit, di bala? Pero ang mga kuanin mga air freshener nga ni kuanin ni air freshener. Okay lang na Okay lang na kasi design siya for air freshener. Oo. Pero kung mga kuanin mga parties spray sa lamok, kung ano man da. Oo. Ati na iya sila ginayang bagay. Kung air freshener siya, design di man siya for room Oo. Okay. For as air freshener. Pero kung mga dengue fogging na so may chemicals, may ara kita ni ginaano nga may limit gina ang pag-inhale kag ginabutangan ta gina isang time, especially that is why ginabutang gina isang proper timing sa fogging nga dapat wala sang before and after sang class or before early before or weekends ginabutang ina para may time gid nga wala sang tawo nga nga around no. Kung i-localize sabi ko sa balay abi mambaka nga ba may tanga tos balay sa kwarto may lamok to mas spray ko anay. Tapos pila ka minutos nga safe ka na ka makasulod dira nga hindi ka na magamit abi face mask ka ma'am? Mga butangan ta sir, butang ta na lang gid abi minimum of 15 minutes na. Dapat gid no? Kung sa balay nimo nga ganastayan mo na. Oo. At least better gid kun safe gid kun 1 hour gin stay mo siya 1 hour. At least may idea kita from the perspective man ninyo nga as as chemist nga ma-apply man naton sa aton health Professor Tolones. Ma'am, anything more imo nga mabilin sa mga tagpalamatin naton sa buong? Okay, ang mulang naining na ginadala ko man sila sa prayer nga kabay pa guide aton nga mga LGUs nga para ma-investigate man ni ang mga possible nga ni nga causes kay para hindi man ma-encounter sang other schools no kag matagaan man sila sang proper nga warning para hindi na matabo iniliwat nga mga insidente. Professor Annilyn Parcon Tolones, ma'am, salamat for your time there sa K5 News FM. Welcome. The Lord bless you and keep you, ma'am. Thank you. Salamat na sa pumuloy. Okay, bye-bye. God bless. Foro de los Pueblos. There you have it, Professor Annilyn Parcon Tolones, faculty member sang Department of Chemistry Department sang University of San Agustin, kag tagiya sang Heinz laboratory equipments and medical supplies sa kilid sang San Agustin, no? Heinz, H-E-I-N-Z. Bata niya ni si Heinz Andre. So si Ma'am Annilyn at the same time siya man natagiyan ni sang Yes Learning Hub dira sa city sa may Gaisano blada sa may city Times Square, sa Times Square. Yes Learning Hub. White lang ginawag kina pero siya man ni ang consultant sa mga water analysis centers diri sa syudad nga nag-ausisa sang potability sang tubig nga gininom naton. So at least Sir Edgar Badbadon, Ma'am Remia Panes, Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Betty Soloso sa Bebot, nakakuha kita sang idea from a chemist nga posible ang ginhalinan sa to nga may nag-spray sa palibot. Ikadua, gas leak, no? Sa tubo dira mismo sa iladang septic tank sang Pisanan National High School, posible nga may nagsungaw. Amo to nga ang baho didto lang yung na-confine sa campus. Ang pamangkot Ma'am Lorena Joso, Ma'am Banhaw, nga ang sa palibot way man sang nahaklo. No? Posible na septic tank or gas leak, ang insecticide spraying, which is taman delikado. Ginpamangkot man naton nga ma-apply man naton ini sa aton panimalay kon mag-spray gali ikaw Sir Lawrence ang mga kunibla mga baygon ano pa nang ibanda nga mga klase bla ka mga anti-lamok bla nga mga
kuan ng spray para magtabog ning lamok, malagyong lamok, mapatay ang lamok sa kwarto mo, mga tanga nga ini. At least, hambal ni Professor Anilin Parcontolones, 15 minutes or para safe nga way ka naging sa maklo nga nabili nga remnant sang mga sang kwanda sang chemical. Isa ka oras, no? Isa ka oras ang aton yung isa ma-spray ka tapos mag-spray mo ara ka man gatenerda. Delikado gali ina nga pwede ina makadulot sa imo, makadala sa imo nga malipong ka. Ang air freshener, preseng nimo mo din sa Lawrence nga kung magsulod ang program ta sa newscast, ginasprayhan mo gid. Salamat sir ha. Plangga mo gid ko. Ibalo kasi Sir Lawrence ni nang gasulod siya. Kung pagtapos sa unang program, pagsulod sang lasais blang newscast bla. Mabasa dayon nga ma-spray ko na ya. Galay. Plangga ko ni Sir Lawrence mo. Mo na ya. Safe na ya. Pero kung ang mga spray nga ni Ma'am Aisa, at least sa isak oras ha? Ha? Kay basi mahilo kasi nadra. So ang mga possibilities ang gas poisoning dito sa Sibalo Mantique, ginpatpat exclusive. There is Foro de los Pueblos sa K5 News FM Iloilo with Professor Anilin Parcontolones. Thank you Ma'am Aisa sa imong appreciation. Hindi ko naman paglawagon As 8:12 na sa aga na lipat kita mga moyo, no? Pailuhon ko na lang Karon na lang ko mga moyo. Mga moyo na lang ko karon sa mga birthday celebrant. Mga moyoan pa si Nini Jana, si Angel, si Tita Merlinda Bilete, si Mami Panik. Namin ni si Tita Merlinda kay birthday niya sa July 6. Kasi Mami Panik, ang ilang handa, Ma'am Violeta, Ma'am Banaw, abiyon ko na no? Pato, kag pispes. Karon na lang ko ma-pray kay matimpralo lang kita exit sa ato the program. As 8:13 sa aga, hold on, pagbalik naman. Ang sweldo sa mga manunodlo ginadoso nga imuon nga 50,000 ang panugo do Kag may mayor nagpakasal sa buaya. Ang pamangkot naton nga ang mga politiko, ginatawag nga buaya man. Kung si Tita Merlinda Belete, pagani kag si Sir Jerome Belete, dira sa may Simonides Maharok, inununag sila ng message nyo. Ambal ni Tita Merlinda Belete, ambal niya, nagatulon, magatulon. Giami sa Malaysia, Hulay Maray, watching from Sitio Miyokboy, Barangay Kagay, Leon, Iloilo, Pamilya Kabaya, Kabaluna, Aldamar, Bulawan, Kanto Mayor, Katahom, Kalikaran, Kampolyo, Ohanola, Pamilya Kari, Almohani, Kapitle, Kagkabansag. Tumara ka mo dira, D3 Bayo. Ang iban dyan daw hindi ka control, makita nanda upod nila, nagakalipong, nawaan sa kulba. Mahina anda kaugalingon. Contagious man, gali ang lipong. Ay pagkakita mo nga na lipong, matsagan mo daw ikaw man. May psychological effect. Ang ilan na simutan to, nga daw malabayabas. Ikaw, itsek be, irok mo, basi kung daw gasipit, kaman kadunot ka biyabas, Which is, hindi manami. First impressions, last mo. Pagpalapit kay mo, kanimo ka, kilala mo do, baho-aw. Yung alam ko parapit ka palang, parayo dun. So kung daw may malabayabas ka man nga masimutan sa imo mismo nga irok, yung ko lang, isa ng kwan ka man, self-examination ka man, iscan mo man kabuhi mo. Kapag ka daw, baho na kwaw, prigos dun. Gamit ka na yun, Klinika Deo Fresh. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong naghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong
taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, siyang nagpakilala ang pulis sa iya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na hindi ka. Ano? Wala ba? Tabos ako daw. Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabata na ako na. Daw ka, happy birthday. Sana malala ko na pasmo. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin
Hanggang sa gamay ko, gusto ko magkanta ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako nag-free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka-K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Ay, pang bunyak man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May mo ginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, magaling sa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang ang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may kayo na nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damong gugane namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damong gugo mo ni Mex, so pamatsaga ko, duga field reporter man ko mo.
Pero wala man imposible. Oo. Taon na namian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray, ang mga lingwahe, lagal hindi ko abi ka balogin mag-kray. Pero manami balan sa balatsagon. Kaya ibisan din ka. Once yung balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7. The lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa las 8:26 sa aga. Oras dulong sang DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Del Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Subong adlaw Huwebes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasay City Branch, Salvacion Street, Poblacion Ilawan, Pasay City, sa Bonifacio Building. Sa mga taga-Kalinog, mga taga-Bingawan, Tapas, Lambunaw, Haniway, Dueñas nga malapit sa Kalinog, kadto ka modra sa Cosmart sa Kalinog kay may free consultation man. Diri sa Haro, Iloilo City Branch ang klinika, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes ang free consultation. Sa Miag-aw, kada Domingo ang free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang baga nagakasamad sa pagligad sang panahon. Kag may mga rason ini kunya nga nagakasamad ang baga ta Sir JC Matias, Sir Junjun Lingaya. Panigarilyo, poluson kag pathogens. Suno sa pagtuon kag research sang British scientist sa Division of Respiratory Medicine, ang mataas nga dietary intake sang vitamin C mahimo nga makapahinay sang pagkaguba sang baga kag agod malikawan ang chronic obstructive pulmonary disease o kon COPD. Paagi sa pagtumar sang Mighty C, vitamin C, adlaw-adlaw nagapabili nga healthy ang imo nga baga. Kay once baga na gani ang magbatsag Sir Steven Herardino, Ma'am Violeta Joso, Ma'am Violeta Bilihira Joso, Ma'am Violeta Joso Padrones. Ka-mix up na ko. Kon baga doon gani, Ma'am Bing Space J, ya mabalda, yawan kagid mo. May ara kita nga ginbisitahan, no? Sa bataon pa, ginasaway ka ginikanan. Hindi ka magpaligarilyo! Tapos, ang nakapangasawa doon, ginsaway maksawa ng tay, hindi ko na magpaligarilyo, bla. So, sabay lo nga magpamati, abi, Sir Ronito Sombong, Sir Arturo Lilia, Ma'am Christy Rivera, Ma'am Rose Kabangalimbage, may isag pa! Huh? Sakit ka mo kilabot, kakon nga! Karon kay nag-abot sa punto nga ng nakwansa, nagbalatian. Baga mo, bagati, magbaga, bossing mo sina, oxygen arada. Ara sa iyang ang sick bed sa hospital. Tapos may nag-abre niya, bata niyang labay niya, tay. Ari si kuana si may isa to dason anya ari disted. Ay. Nong, musta? Abi mo ko na hambal niya. Kung ano kaw? Bangon ka maglagan! Ano gusto mo pangamuyuan ta? Pero ginalagas na ginhawa na eh. Of course, antes ka magpangamuyo sa nagakinanglan, sa nagamasakit, hibaloon mo man, daw doktor ka man nga, kwan mo nga, ilang taon mo ng history mo. Kinutikan ko ang asawa ko, ma'am, ano dya? Manaan mo, Noy. Si Manong mo. Karang barabataan pa. Ginasaway ko daya. Hindi gid magpati. Koti preya maubos sa isa ka adlaw nga sa grilyo. Nga duha ka kwan? Duha ka ng pakite?
Nga sa una, lakampana. Nagsaylo sa hope. Tapos nagsaylo pagid sa pula. Bilang pula mo ng Marlboro. Kundi na sama dia baga na Ma'am Jonalyn Balinsoy. Ma'am Jonalyn, ano yung ginakadlaw mo dyan? Ma'am Glory Blanco, Sedo Nagalyo. Tiyamba ko noong! Tiyano! Anong nami ka dyan? Pangmuyui ko. Tikita mo, Ma'am Judy Grace Amototikot. Aba ni Jesus, yalawas ta. Templo yan na. Ginpahulam niya sa aton. Amo nang away karayt ka tutod sila. Tutdan mo ka Marlboro. Ano na, maiti, portion. So siya, pulo mo pesos kun support mo na kay bakal bugas sa pasalamatan kapag sawa mo. Tayo, gikakadlaw si Ma'am Bing Space mo. After kinasang loaded ta nga balita parte to sa Managkalahilo to sa Sibalo Mantique. Dire naman kita sa realidad, oh. So, ang baga talaga kasamad ni, no? Para healthy ang lungs, tumarka may tisi. Kaglikaw kagidya sa panigarilyo. Ano una sa tanan? Baga mo guba. Way pinalabot imo nga ginhawa. Ginawa mo na sobra pa to sa nagsungaw to nga ng chemical to sa sibalom. Hindi man sa pag-offense sa imo. Pero kapalapit ka palang organig gausbong ya baho mo. May pagparigos ka manghapon ka DTX Beauty Soap. Gamit ka Clinica Deo Fresh nga deodorant. Pero bisan mo na kabagnos, basta gani nga naga-siyop ka. Ang nikotin dyan nas lawas mo. Di ta ka kontra pero plangga ta ka. So tumar ka na, Mighty C, no? Mighty C, alkaline nga vitamin C. Realidad na ako nga nasugid ko sa inyo. Damo sa mga gapangabay nga pwede mo ko to mabisitahan nito. Nong, gano ka? Ay tuod mo. Ilang ginalagas mo blaya ginawa mo pero bisan ano mo klagas hindi kagi kalabot law. Hinsa, di may gaba na imong baga ah. Way magalungi. Sa una sang inasaway ka o may isag ka pa. Mighty C ka na, Mighty C, alkaline nga vitamin C. Ha? Am I talking with the sincere? Kasi kontra nyo ko ha? Way ka panigarilyo si Arturo, Ted. Gainom lang kada hapon. Pantanggal kapoy. Champion noon, portion ngayon mo. Nagligat pagid, sakay ko tricycad. No? Sakay ko tricycad, abi mo yan nag-drive. No, 14 anyos, mata. Nasugid ko na nini sa inyo. Nasugid ko na. Tiyamba ko to. Madara mo ko. Ang sabat siya ako niya, huto. Ang tingog niya bla daw, ay pablagid nagmature ang tingog niya bla Ma'am Jonalyn Balinsoy. Daw lang alang palba sa pagkalagong bla. Di, makoy-dulong ko anay. Samtang nga nagasikad na sa, kasikad pa bi, may lang tanik ko mga e-bike bla, e-trike bla. Natalopangdan ko, nga may ginasayap. Aba ko to, ano na? Vape to. Vape ko no, vape. Kasi kumaambag ko anong flavor? Strawberry to. Tingong niya lang alam, pag hindi pa blalagong bla, hindi naman siya bata. Na alam mga 14 anyos sa mga masulterito bla. Tiyamba ko sinong kabaka sina, ako to Aba ko tinig ko bol kwarta mo. Di, makita ko dito tapos ko biyahe. Gopro na edad mo? No 14? No grade 8 bla? Aba ko tika mga kayas nanay mo? Why to? Ay, kadlaw si Ma'am Glory. Sino ba lang nagambak ni mo, Ma'am Glory? Makadlaw ko dyan. Tapos, kaagi man ko sakay sa sikad man. Kasikad siya. Daw mga 3 lang guro kasikad. Yan panilagan ko mo. Aysin ko, ako na lang guro ni madrive-by. Daw hangos bla. Pag burubay may nagyan kaming tiyanggi. Nya to, dali lang to Ako mano ka nya may baklo na. Ano binaka, ambako ano baklo mo? Nya nang portion. Ako tay pira, nya ta pulo. Kahangos mo.
Kaya ko ginahangos ka doon sa kagipagpaligid yun. Yung pang bulong na dyan to sa kwan sapo. Bulong sapo nga gihapo ko doon gani. Si Nailed, ano niya? Hilyama, Jaku, ano na ngaran mo manam? Sagan nyo kaya brublis ka, ngaran nyo ng mga noodles nga. Yabe, likaw sa niya, bisyo. Nagtumara ka mo, mighty say. Para sa ultimate cell guardian bala, kay balo ka magkaon ka sa rami paklehan sang red meat, kung durog idang red meat bala, ang red meat, panalagsa lang. Hindi ka daw adlaw-adlaw mo matsagan mo daw may paktoryahan ko ka chorizo, ka imbutido, hotdog, at lagsa lang. Sir Edgar Barbado na yung nakadlaw mo. Si Ma'am Violeta, sino ba yung nagambak ni mo Ma'am Violeta, magkadlaw ko dyan? Ang pagkaon sang red meat, kada simana, nagkapataas ang riesgo sang colon cancer. Kada 50 grams sang processed meat nga makaon kada adlaw, nagkapataas sang tsansa nga mag-angkon sang bowel cancer up to 1.18 times. So aganagan ka lang kaon sang red meat, kag mga processed food lang ini. Haimuon mo kaon ka damo nga utan kag prutas. Tumar ka DTX 500 agod gwardyahan, defensahan ang imo cells, batok sa carcinogens kag toxins. DTX 500, the most potent cell cleaner. As 8:37, Mali Ma'am Aisa niya, your program is my happy pill! Kay hindi pwede ang nagakusamo, ang nagakusamo raw ay. Why it raw ay nga nagapamati diya sa foro. Kung maraw ay kaw, ay wait timog kadlaw, tindi ka mati, de! Si Pastor Ningning Berdejo gani sa Bones, Jonas Carinderia sa kilid ka Pure Gold sa Barotac Nuevo. Wala to bangon yung Pure Gold sa right side Mambanhaw. Ngaran na Jonas Carinderia by Bones. May TV sanda subong ka pamati garantaw sa K5 mo. Wait naman sa sandagin pahog, pay garantaw tanda. Si Sir Mark Baikin, nami magdaha mo. O si Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, si Sir Milke, si Sir Biboy Perte mo. O, maka-order ka mo da, maka-order, no? Ginapakadlaw mo man kami abited mo, ambal ni Mambings. Insa sino nagamba, sino sugok ninyo Mambings? Matsagan ko ka ninyo, blag na mo nyo tako din karadlawan. Am I funny? Diyan sa may Bones, bala dyan sa Barotac Nuevo, bla. No, yapansit mo, loda brato lang mo. 49 pesos, affordable. Yapansit lo, may lang nga combo. May mga soft drinks sa kompleto doon. 199 lang mo. Ya beef linaga na 69 mo, 69. Yawan ka doon, Sir Salde, kahigop mo, gatururagay do balas mo. Pusan mo pagi na katumbal mo, perte, galupok, agi na eh. Beef linaga, tapos magpaluto ka pansit canton, ang extra big, 35 mo lang na. Kung may egg, di 45. Kung i-take out mo, dugang ka lang 2 pesos na para sa protsan bla. Kung mga pikaw, kape, nga native, prato mo lang, tag 30 pesos. So, do ka mo dyan, sa Bones, by Jonas, dyan sa kilid lang ka, kilid lang ka Pure Gold sa Barotac Nuevo. Gadaha dyan si Pastor Ningning. Happy listening kay Tatay Joe Esgra sa Kayap Igbaras. Sir Joe Esgra sa Kayap Igbaras. Jack Esgra, Julio 14. Rickson Berdejo. Bawa si Sir Boy Boy. Kita mo si Sir Boy Boy mo. Diyan ka mo bakal. Brato na limpyo. Brato, limpyo. Namit. Kaon kami ni Sir Toti ng Ligada. Ano ganito, Sir Boy Boy ng kwan? Inang apan-apan bo namit mo. Wait ang nagagamit kasi na. Alam ka ano na yung nagamit ni Sir B-Boy kasi ni Sir Melchizedek. 8:40 na saga. Foro de los Pueblos. Tama na dyan kadlaw nga hambal tayo makadlaw dumas si Ma'am Violeta. Wait ka na mo sagad ka mo kadlaw. Si Ma'am Bingbing sagad ka kadlaw. Ano sura ko di kadlawan niya. Wait matakaw gisugok ninyo magkadlaw ka mo. Pero kung natrangkaso ka mo, tumara ka mo D3 bayo. So mga adlaw Webes may free consultation sa Klinika Pasay Branch kag Kalinog Branch. Aring good news kay ang sweldo sa mga manunodlo ginaluso nga himuon 50,000 ang entry level nga
nga sweldo sa mga manunodlo. Kaya mga manunodlo nga daan subong kompleto ni sila mo. Kompleto ni sa loan mo. Malon sa GSIS sa kunanop lang nga klase sa loan sa co-op nanda. Abi mo Sir Rickson Verdejo, Sir Mark Baiken, Ma'am Sharon. Yaway lang masodlan nga loan ka mga maestra ka maestro. Loan mawer mo. Ala, no. Oh, loan mawer. Tikinaduso subong ni Representative Antonio Tino sang ACT Teachers Party List ang House Bill 2023 nga dapat 50,000 pesos ang minimum wage sa mga manunodlo. Kung ginboto nyo daan si Manny Pacquiao nagligad niya eleksyon sa nagpadlagan presidente mo o niya nga 50 milya sweldo ka mga manunodlo yung mga nurse to mo o niyang 50 mil iba guro hindi na mag-abroad sa amendment sang 2020 kag 2024 ang salary grade 11 o kon 30 daw nubo-nubo ang ilas ng sweldo so ang imuon dire nga dapat nga patason. Kaya mga manunodlo ni overwork sila. Okay lang na yung mga driya sa banwa, mga malapit sa banwa. Pero may mga lugar yang nga dito yas bukid mo, no? And they spend their own money, Sir Willie Prudente, Sir Jovel Consolar, kay Sir Binoy, para lang magtudlo sa kabataan. Mga kwarto nila gisi-gisi, mga lubot, no? Pero because of their love for their job, ara sila. Kag ang mga manunodlo amo ni sing left out sa aton nga sosyudad. Sa government service, ang mga army, police, koto sa nakabitbit armas, dumduman nyo sa nagligad nga Duterte administration, ginpatasan sweldo da. Insa, kuluban si Duterte nga basi kon magkudita mo. Tiya mga mistro na may armasan da. Yung armas na guro do kwanit chok kag pisaw. Las 8:43 na. Pasan by please si K5 Karen para nga ingagaw kita sa mga balita na before kita mag-end. This is the reality for the teachers. They spend their own money for the things needed inside the classroom. Tiyan mo ng realidad sa mga manunodlo. So ginaduso ni nga 50,000 nga entry level nga sweldo. Why not, no? Para nga mayara man sang konsuelo ang mga manunodlo. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Maistorya naman ta sang nakapinasahi ho. Ang pamangko Sir Boy, Sir Rickson Verdejo, Sir Mark Baikin, Sir Milky, Pastor Nengneng, why nako utang nimo ha? Ginabugno tanong ikaw. Tuya sa San Pedro, Huamelula, Mexico. May mayor dito, may alkalde gid, Gerald Burgos Tanangonan, nga nagpakasal. Hindi sa tawo, kundi sa literal nga buaya. Oh, may gown pa ya buaya ha? Trahe pa ya bride mo ya bride. Ini ang ginihimo agud man siguro ang manami nga relasyon sa mga tao kag palibot kay nagasimbolo sang maayo nga pagtamdanay sang Wave kag Chontal o kon mga etniko nga grupo dito sa Mexico. Ang nagpakasal nga mayor mo si Mayor Daniel Gutierrez. Pinuno ini siya sang Chontal, Chontal. Ang buaya ngalan niya nagasimbolo ini kay nga prinsesa. Sandig sila pagpati, tuman ka importante ang kasal. Agad masiguro ang bugana ang ani kag pangisda. Tawagi rin no. Kung gilantaw na lang ni Mayor Daniel ang itsura niya sa SPO, basi kon mabasa nga hindi na lang ako na lang itsura pakasalan ko. Insa nga ang mga politiko, Ma'am Rica Domingo Kisto, ginatawag nga buaya, no? Hindi man tanan, no? Pamatsa ko, basta makabati lang ko tingog mo. Hinigin mapunggan, mautoy-utoy ko kadlaw. Ayuho, am I funny? Ma'am Rica Domingo Kisto, check na K5 Karen, kay may event subong. Ang K5 Taxi Patrollers kag mga supporters gid sang K5 kadungan sang anibersaryo. K5 News FM Kampiyon Report. K5 ka?
Yes, Dali, anay kayo daw mag-alongged. Palayo-layo ka ni paliog na sa sulod. O tapos hindi mo lang pag hindi mo lang pag i-speakerphone mo cellphone, parang hindi ka mag-feedback, please. Sige. Oo. Okay, 5 tab. Go. Sige. Sa number na natin 5 tab, no, nag-aamat-amat na diri tipon ang ato niya nga mga supporters sa K5 News sa FM Iloilo, ang ato niya K5 Iloilo Solid supporters and K5 mobile and taxi patrollers para ni sa patigayunon nga big time gathering diriya sa compound ng St. Clement Church sa Luna Street sa distrito ng La Paz, Subong nga aga kung may baluan. Alas 9 ni Subong nga aga mag-start ang ato niya nga event diri sa nasabitan nga lugar. At syempre may ara kita sa raffle draw ka K5. Kahit kung may baluan, ito ang nanigad yung mga sinimana, may mga call ticket kita na ginpang pagtag from K5 sa Pan Iloilo. So din may mga nagapambakal diri ka K5 sobra na min sa kung hindi ko magsala ka K5 sobra ni sa 20,000 or sobra malapit ni gani guro ka K5 sa 50,000 ang aton diri nga mga ang mga nagbalakal sa aton nga ticket kasi ang income pa kung may baluan magagadto ini sa mga poorest of the poor nga mga beneficiaries naton sa K5 diriya sa K5 News at Iloilo. Kaya sa raffle draw naton sa K5 siyempre ang mga maswerte diri mahimo nga magdaog sang ref, mga TV, pagiban pagid ng mga appliances sa sulod din sa panimalay sa K5 no. Kaya siyempre mayara man kita sang box sang GTX coffee mix, radyo, kag iban pagid ng mga electric fan man sa K5 yung mga prizes para sa raffle draw nga patigayunon sa subong nga adlaw ka K5 Din ka mo nga lugar? Sa naman siya diri kita sa may St. Clement. St. Clements. Okay, may function room sila dra no sa left side na sa kung ginatubang mong ang simbahan. Yes, correct K5. Para ini sa mga loyal K5 taxi patrollers, inangga pamati bla day and night 24/7 sa K5. Kaya naga-feed man sa mga information na makita nila sa dalan, kaya mga supporters man nato na. Oo. Yes, kasi 5 daga mata-mata ang mga nagapililipon diri sa area para man maganoy magpasakop man diri sa aton nga kasadyano nga patigayunon subong nga aga ka 5 kasi kung may baluan every year kani nga gina sa unom kadungan man sang aton nga anniversary sa K5 sa aton nga estasyon diri sa syudad sa Iloilo K5 si Ma'am Janeth Barcoma Belibestre Umayan. Janeth Barcoma Belibestre Umayan sa Sipalay City, Negros Occidental, Gapamati, Diosa, Bataclit, Selo, Nonito Sombong, Aisha Ahmad, Gerald Burgos Nanangonan, LNJ Store, sa Rizal Oton, Macquarie White Dragon, Win-Win, nagapamati man sa sining oras. Sige, salamat. Sige, so sa mga nato no, sa mga nagpasakop yan sa pagbakal sa gapon ticket naton, bantayan ang aton sa K5 kasi i-live dira ang aton nga raffle draw sa subong nga aga ka K5 Ang inyong balita, ang ginagulong sa Klinika GTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Mel Oya. GTX Coffee Mix mga ka K5 healthy coffee ini na nagahapan niya sa mga benepisyo sa aton nga lawas, mga natural and organic ingredients, kaya sa ampalaya, chia seeds, kag sugar cane extra. Mga ka-K5, apat na kita katuig na nagadulong sa kampiyon nga balita, apat na tuig na paghatag sa kampiyon nga serbisyo publiko, ini sa K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Happy birthday to As promised, temprano kami ni Sir Lawrence Nakapoy, mamasagay ka hambalde. Pwede nyo kontak ka kadlaw dyan. Sino ba yung naghambal nga makadlaw tinyo dyan, Ma'am Violeta? Hambal ni Ma'am Lorena man niya, istran kong aran mo, ikaw si Hilario. Ay ho. Birthday greetings to Angel Havelosa. Del, panao ka na dyan sa ginapangkuhan mo kay Basi Mulog ka, Angel. Angel Havelosa ni Papa Will and Mama Gingging Mayordoma sang San Juan Molo. Angel, the Lord bless you and keep you langga. Kumusta ni iya? Tinahian mo ni?
Hindi ka mag dalaga na hinayna kay basi at tinahiyaan mo matastas. Angel, malayon sa pag-alagad kay Jesus. Hindi anay magnobyo ni. Ang magnobyo agi anay sa kamot ni Tito mo Ted. Kaulata sa ko ni kahulat. Kabuga. Angel Havilosa. Manaw ka na sa ginapungkuan, may mahulog ka, ha? Ano nang ginasandigan ni Angel, Ma'am Genggeng man? Beth Idarlilia, Jane Ruego Mallorca, Rickson Verdejo, Jenny Camonias, Amrica Domingo Cristo, Bunyaganta, ikaw si Hilario. Bali Ma'am Lorena Ahay, Winley Prudente, Tuoy man si Ted. Hilario! Sugod subong magsulod ka mo sa kandida. Mabanaw pangitaon nyo si Hilario, ah. Yung si Hilario, yung ka pang limpyo ka kasilyas, ah. Jovel Consular, si Binoy, Jack Esgra, Edeline Hakulina Heliama, Edeline Hakulina Heliama, nga pamati gid ka kadlaw sa. Sino blay nagasugo kanimo Ma'am Edeline nga makadlaw timok nakon di? Edeline Hakulina Heliama. Pamilya Kayap sa Igbara sa Iloilo. Judzi Borbano. Wala man ga sandig. Jenny Camonias. Kag may tamyawon pag itong isa. Happy birthday to you. Bunga sang paghigugmaanay. Sang duha ka punay. Happy birthday. Bebot kag Betty. Birthday to you. Ikatatlo nga bunga. Subong isa na ka nurse sa UK. Sir Lawrence, please, lainon ta na, please. Birthday greetings to Ma'am Jana Aclarason Soloso. Ne, ma'am ko kanimo ne, ah. Hindi nagid ikaw nini Jana mabangbang eh. Nini Litol. Litol nga hanggod dun, ah. Jana Aclarason Soloso sa UK. Wapak ni mo ni no. Rebonded ang hair. Ne, hindi anay ni mamana ne. Pangamoy agid ni ya. Mahulid mo habang buhay, ha. Pangamoy agid. Isogid kay Tito Ted. Nini Jana Soloso, birthday greetings. Hope your program will extend time. Ang bali Ma'am Aisa. O si Ma'am Banhaw ganyan man niya hasta alas 12. Abi nyo, bukat makapoy. Galimanda lang kamo de. Pag limanda kamo, wagas. Kay Celine sang Bok J. Carinderia sa San Isidro, La Paz. Bok J. Carinderia. Si Nene kag si Celine. Jenny Camonias. Twinkle de la Peña. Janeth Barcoma Belebestre Omayan. Birthday greetings kay Ma'am Jana, Nini Little, Aclarason Soloso sa UK. Nini, Jana, and Angel, enjoy your day. Nini Rosmi Bagaforo Bailaran, Danilo Bayuran kay Ma'am Eden Bayas, Roger Bayas, sa Salihid Barotac Nuevo, Mami Buday Abilieto kay Ma'am Joy Ann Kamarig. Salamat Ma'am Jonalyn Balinsoy sa inyong appreciation. Daw matouch man ako. Ambing Space Day. Sa dasol lang ko matamyaw sa dako nga babae sa birthday niya. Itambing Baes Kabasak. God bless. Ang oras alas 8:55 na sa aga sa Pilipinas. I will come and bow down at your feet. Be strong and don't give up, for your work will be rewarded. Magpakaisog kamo kag indi magkaluya.
kay ang inyo mga binuhatan pagabalusan. 2 Chronicles 15 verse 7. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. Magpangayo kamo sa Dios, kag hatagan niya kamo. Magpalapit kamo sa iya, kag buligan gid niya kamo. Magpangamuyo kamo sa Dios, kag sabton niya kamo. Matthew 7 verse 7. In worshiping, protektaran kamo sa Ginoo sa tanan nga balatian. Hindi niya pag-ipadala sa inyo atong makangililad nga mga balatian nga inyo makita didto sa Ehipto. Pero ipadala niya ini sa tanan nga nagadumot sa inyo. And the Lord will take away all your sickness and will not let you suffer any of the diseases of Egypt. You remember so well. He will give them all to your enemies. Deuteronomy 7 verse 15. This is the word of God. there is nothing. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Tata Grace, Ma'am Betty, Sir Bebot, Sir Junjun, Ma'am Maymay Lingaya, Sir Mike, salamat sa inyo ha. Snack Shack, asa dyan sa Tabok sa Palawan sa Duenyasa. Ma'am Ningning Ilumba, Pastor Bobby Riman, Sir Dan Calvo, Sir Glenn Celestre, Fercy Restaurant, Ma'am Malu and Ma'am Mirna Lago sa Delarama City proper, Sir William Sapanta, Mami Idang Bernil, Ma'am Bings PSG. Alas 8:57, ginapahibalo sa pamilya ni Rolly Cabanga Limbagi. Rolly Cabanga Limbagi sang Barangay Pantalan, Anilaw, Iloilo, na saang napatay lubong July 5 sa Sabado ng adlaw. Alas 9 sa aga ang misa sa Anilaw Catholic Church. Si Ma'am Rose Cabanga Limbagi ang nagapahibalo. Thank you, Ma'am Lorena. Sa inyo din nga message si Jesus sa Madayaw. Ma'am Maricel, Ma'am Aisha, thank you ha. Ma'am Rica Domingo Kisto, Ma'am Josa Bataklit Celo. Ang oras, alas 8:58 sa aga. Nagbibigay sigla sa bawat ibig at nota. Si Jesus ang aking musika. Si Jesus ang aton nga musika. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita. Apat ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.